Reject kami sa Sangka Bagsakan Center. Nga sa diin, gin-deliver natin ang initial nga mga kinanglanan natin nga mga pagkain sa mga frontliners natin. Iga courtesy kang atin nga gobernador, Honorable Dudut Cadjao, kag ni atin nga Deputy Speaker Loren. Ipanagtagya sa atin nga frontliners, especially ang sa nagabantay sa dalanan kag sa mga hospitals. No? Initial pa lang dyan, kag para man sa atin nga mga bagsakan sa o kung talipapa sa barangay. So ang initial natin nga gintigayon dai gob bali dalawa ka tinuladang kamuti kag asang ka tinuladang singkamas kag dalawa ka tinuladang kamatis kag may mga kalabasa kita kag iba pa nga mga laswan. Personal donation ni Deputy Speaker Loren. So durugid nga salamat Deputy Speaker Loren sa initial nga pagpamakal no kang atin nga mga agricultural products nga nangin party natin sa distribution duwas sa mga sardinas kag bugas. Pasalamat ako no kay Congresswoman Loren Tigata kay Gob Governor Rodorado Ducadjao no sa pagtugro kang laswa para sa mga frontliners. Dodoro gid nga salamat. Thank you gid Ma'am Loren and Gov Dodod for the vegetables nga para gid sa atin nga mga frontliners. Balod gid nga kapulig para sa amon nga tanan. Thank you gid. Salamat din in behalf sa municipality Kamanti kay amang Mayor Jones Pacificador kag sa among Vice Mayor. Kapasalamat din kami kay Deputy Speaker Loren Legarda kag kay Governor Dodod Cadjao sa pagpatigayon kadya nga mga proyekto para sa aton nga mga kasimanwa nga na biktima ng COVID-19 kag sa mga frontline para sa mga frontliners natin. Duro gid salamat kaninyo nga tanan. Good afternoon, Congresswoman Loren Legarda and Governor Dodod Cadjao. Pasalamat kami on behalf of PDNDH and staff, especially sa kitchen department, sa mga vegetables, sa mga laswangin taumo para sa pasyente. Bawal kita maglulig ka kadya sa amang dahil budlay isa magbakal, magka sa banwa, magbakal ka mga panakit ka dyan. Dahil kadya lockdown pa, kinahanglan ginamon ang duro nga laswa at mga pagkain para sa pasyente. Duro-duro kita salamat sa Speaker Loren Legarda and Governor Dodod Cadjao. Ako galing si Aulin Moscoso, Barangay Health Worker ng Barangay Magkaren. Nagpapasalamat din kami kay Congresswoman Loren Legarda, kay Governor Dodod Cadjao sana ang ituturo ka dyan na ako. Makabuli kita ka naman kay pwede naman rin marahan, makatao ka naman ka sustansya, hindi kahit sa pamilya, balas sa Cadjao sa mga frontliners. Ako gali si Police Staff Sergeant Alipana, nagpasalamat sa mga laswang nga gintugro ni Congressman Loren Legarda kag ni Governor Dodod Cadjao. Salamat kid, bahal gid nga pulik. Durugid nga salamat kay Senator Loren kag kay Governor Dodod Cadjao sa mga gin-deliver diyan nga mga laswa para sa mga pumuluyo diyan sa Atias Pornier. Durugid nga salamat Congresswoman Senator Loren Legarda kag kay Governor Dodod Cadjao, Vice Governor Star at sa mga SP member. Bawal gid nga bulig sa mga frontliner natin diyan sa Atias Pornier ay pagkanan nanda santang na bantay sa darja sa mga borderline kag sa mga barangay. Paabot kami kang amon nga bawal nga pasalamat kay Speaker Loren Legarda at kay Gobernador Dodod Cadjao. Karako gid nga salamat. Bawal gid nga bulig sa amon nga pagbantay ra sa border, bawal gid nga bulig sa amon nga resistensya sa kami gatubang sa tao nga kasalit sa Antique. Karako gid nga salamat kay Deputy Speaker Loren Legarda. Nagpasalamat gid ako sa ating pinalangga nga Congresswoman Loren Legarda ang ating Gobernador Dodod Cadjao. Nakatapo man kang amon nga diin nga nagpatigayon nga mabakal ang amon mga produkto para nga mabulig man sa mga kabanwahanan nga wala ti laswa. May pagyan yung mga padayon dyan nga mga bulig ka naman para nga amon mga produkto padayon man nga mga buhos kabakal.
Kani nga sa tanan nila salamat din ako sa mga katapo ko amon na opisyalis diya sa Banualin sa atin na gobernador, sa atin na congressman. Nagpapasalamat mo ako kay hindi lang kami mabudlayan mag-dispose ng amon mga produkto kay tanda mismo amon produkto kag libre pang amon nga pamasahe. Sa ginaluan-liwan ko salamat ang andang bagay nga bulig ka namin.